long-term protection na Sir Kevin? Ang B cells kag T cells doxam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. So, well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses, hindi tagid ni sila malikawan. No? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Oo. Gagawa sulod lang na sila mo. Oh, so sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living, kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang Paborito kagaw. gid sa kagaw. Oo, paborito. Labi Dapat na akong palakaong katamis. Oo. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment, dasig magluya ang imong immune system sina. So That gives you more reason nga magtumargid sang ditribayo adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko ditribayo ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagawa sulod lang na sila. Kung naka-ditribayo ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong nga tiyan, patay. May anti-fungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane, kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa ditribayo. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong iningas marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 7:12. Ining oras sa dulo sa isang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapika na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome sa pagpangalagad sa ireklamo mo sa K5. Kita ang temporaryo nga magatalo sa inyo sa ning regular anchorman kay ka K5 Aaron Refugio. Ako naman inyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. Direct sa adlaw sa ning Domingo, pizza 16 sa bulan sang Marso. Ikatatlo ining Domingo sa limatanan ka Domingo sa ikatatlo sa ning bulan sa karon nga tuig 2025. Mayong aga gitstanan, nakapanghimos na sang palamahawon o kung ang iban bago lagid halin sa simbahan o kung ang iban sa ni bago lagid abot sa paninda para sa lutoon sa ila sa ni nga palamahawon subong sa ning adlaw. Samtang nagapreparar ka muda sang inyo sa ni nga mga palamahawon, kami ang bahala dire sa pagdulong sa malabing talupang dos mga balita kag mga reklamo nga ginpadangat diri sa may K5 News FM Iloilo 88.7. Maulano ng aton sining aga, sining Domingo, sining adlaw, mabasa-basa ng aton sining dalanon, halong kita sa pagbiyahe, hinay-hinay lagi da. Ang importante sining makalabuot kita sa aton sining padulungan, naong safe, waay sang disgrasya. Kaya na sa kagahon, may natabo ng aksidente dira sa may barangay Tabok Suba. Nakabunggo ang ining isa sa ni ka-auto, ang ining sedan diri sa may barangay Tabok Suba. Maswerte lang gid kay mga minor lang nga naagom sang sining salakyan. Kagang driver ganito daw hindi magpakuha mo, hindi magatag sa information. Kay base information, natulugan, napiyungan. Amo nang kaysa kung magbiyahe kita, dapat alerto kita kag bugtaw gid ang paminsaron ta. Naburbudlay nga biyahe nga kapoy kita, tuyo kita, now hangover kita. Dapat nga before kita magbiyahe, ilabi na gid kon mga malawig, now nga biyahihon naton. Dapat isikiron tagid ang ato sing salakyan, ang battery, ang guma, ang mga suga sina, kag siyempre ang driver. Ang imo sing kaugalingon kung ikaw nag-drive sang imo sing salakyan kay ti may mga kabuhi kaman nga ginadala mo. Ilabi na gid ang ining mga di pasayro naton nga masalakyan. May mga pamilya man agahulat sa ila. Amo na nga hinay-hinay lang gid. Ma-aksidente man basta hinay dalagan mo, kaing gidyang impact mga ka-K5. Sa karon nga pagpakalagad sang reklamo mo sa K5, kinatingwaan naton nga malabot ang ining barangay officials sa isa di ka barangay sa may syudad kay dogin patapungul gin kanya ngo gin paawaya gin pabuksing niya ang duwa sini ka mga minor di edad. Kon malabot ni karon ang tagreklamo kag ining impormasyon nga nakadangat diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Kag subong man kay ina do may nagdambol naman nga mga kabataan na sa may distrito sa Mandurriao. Halin pa sa nagligad sini nga matinuig. Nangin problema nato na mga pamatanon mga minor di edad. May curfew for minors kita. Pero sa gyapon kadamo sang mga kabataan, kadamo sa mga minor di edad ang nagalapas sa gyapon, ang way nagasunod sa mga ka-K5. Ang bot kon sa dining ila sing gidikanan kay kung may mga involved sing minor di edad sa mga 10 oras ang kagabihon, una taging pamangkot sinon ng ila sing mga ginikanan sa diining ila sing ginikanan kun nga ang ginapanugutan nila ang ila sa mga kabataan nga kaagahon na, tungang gabi na, ara pa sa dalanon, way pakapuli sila sa nga balay. Sang una niya, basta alas 6 sang kasidmon, ang ginikanan mo yung pangita ka na. Kon way kapauli, gasugat na si imo tong barakol.
hindi mahimuos ang imo ginikanan kung hindi kaya pauli na mga alas 6 ni isang kasisidmon. Pero subong ti, iban kabataan, labutan tungang gabi hasta kagahon mo. Amo ni nga daw iban sini, ambot lang kung may sakalag pang ilas ang ginikanan. Kaya usually abing rason nila mga K5, kasako man sila. Kung kaisang ilasing kabataan, ginatugyan sa ilasin ng mga lula, sa ilasing malulo, sa ilas makatiyaan, kay ang iloy, ang amay, masako kuno sa pagpangabuhi. Pero usually sina kung ng tawo naton, kag i-background check ang ning mga minor de edad, nga usually involved sa kinagamo, may family problem, kung kaisa broken family. Amo na kung kaisa nga daw ay blasang may magiya, para nga magiyahan ta sa insakto sini, kag tadlong sini nga dalan. Pero iban sina, tungod sa impluwensya man sa barkada, na pressure, amo na nga iba nag-committer. Sang pilasin ka mga krimen, pilasin ka mga illegal, singa buluaton, o kung hindi gani, na makaupod sa saning grupo, na okay tali kung ng grupo mo, ang pag-ulikid bla, sa imo siya buwas damlag, pag-ulikid sa imo siya pag-eskwela, pero kung ang grupo nga sundan mo, nga ang ilaman lang sining ikalipay, na among kinagamo, tido bukot mayad man na mga K5. So standby ka mo sa dugang karusing information regarding sining mga imbolbado naman nga mga rambol. Kaganoning mahambal naman sa mga barangay opisyalis nila. Kay kadamo di kay nasang involvo. Kanagrinambol kay nasang kagahon dira sa isak lugar sa may distrito San Arevalo. Alas 7:22 sa ato singa pagpangalagad. Iga-check tanay ang pinakulising nga sitwasyon na sa palibot sang syudad sang Iloilo. Madurodanlog ang aton sa nga dalanon. Nagtupa subong nga kagahon ang ulan. Pero ang iban sa ni pagpanalithi lang gida. Pero ini nakatuga, nakaresulta mga ka-K5 sang sining pagbasa-basa sang aton sining nga dalanon. Alas 7:22 sa ato sa nga pagpangalagad. This time ato niga-check ang report ni ka-K5 Karen Badilla para sa situationer report. Kampiyon sa balita. Ka-K5 Karen, go ahead. K5 Enrico sa subong magulugal umono ang aton nga kalangitan diri sa syudad sang Iloilo matapos nga naka-eksperyensya kita sang manipis nga pagbubo sang ulan humalin niya kaina sang kaagahon pero sa subong as of 7:23 AM di medyo nagulo tahaw K5 Enrico ang pagbubo sang manipis nga ulan diriya sa pila ka porsyon sang aton nga syudad K5 Enrico. And so far sa pag-observe naton sang trapiko diriya sa pila man ka mga or pila ka mga palibot diriya sa aton nga syudad di medyo mahulutaw pa ya K5 Enrico since nga aga pa lang pero kagina diri sa may Iloilo Freedom Grandstand may nakitaan kita K5 Enrico nga bisan niya nagapanalit kaina mga siguro mga pasado alas 4 to sang kaagahon ang pinanaton nga mga kauturan nagapadayon lang niya K5 Enrico sa ilang activities kaginaya sang kaagahon kadungan man niya sang pila ka mga aktibidad nga ginahiwat diriya sa syudad sang Iloilo kag kahapon kung madumduman nga may prayer rally nga ginpatigayon diri sa may Iloilo Freedom Grandstand sa K5 Enrico pero sa aton man nga information nga nabaton nga after sang ilayang prayer rally sa K5 Enrico man si limpyo ni sila dayon sang ilayang kumbaga lang mga inagyan nila ka K5 Enrico. Amo na namin kung magpatigayon kita sa nga rally dapat magulikin kita sa aton sa nga ginhiwatan bla. So, amo lang gipatuman ang Claygo. Clean as you go. Yes, correct. Gid ka K5 Enrico. Teka, ginato, ginpadulungan naton ang area bala. Ang gid, limpyo gid ka K5 Enrico. Dito, ang area sa Iloilo Freedom Grandstand. Di ko mahibaluan ang prayer rally ni sa bilang pagpanawagan ni sa pila naton sa mga uturan sa mga kauturan diriya sa syudad ng Iloilo nga ibalik papauli diriya sa pungsod Pilipinas si Anay Presidente Rodrigo Duterte ka K5 Enrico. Nag-umpisa ni alas 3 ng hapon
saya alas 10 sang gabi ka K5 Enrico. Mga pro Duterte Yes. Pero dito sa Lahalin, sa may syudad lang, hindi iban sa niwalin pa sa makabanwanan. Ang mga nagkalain-lain nga areas sa K5 Enrico, no, diriya sa city sa province naton sa Iloilo ka K5 Enrico. No, doon nakita nato na bito sang kagabi si Vice Mayor Macario Napulan sang Banwa sa Miagaw do ara magagabi ang presensya sini. Oo, damo di sila kagapon sa K5 Enrico nga nagpililipon diriya sa may Iloilo Freedom Grandstand. Actually, hindi man lang diri gani sa aton sa Iloilo ang may ginahiwat nga rally bangod niya sa pagka-aresto sa kay Duterte bala dito sa International Criminal Court kundi sa mga iban pagid no nga mga lugar sa Luzon man, Visayas, especially sa Mindanao ka K5 Enrico, partikular na dito sa may Davao City. So, kumusta subong ato sa nga panyempo K5 Karen? Magrugal umo ng aton sa nga kawaan? Yes, ka K5 Enrico, no? May part sa ato nga kahawaan nga mahulugal umon, pero may iban man ka K5 Enrico nga nagasanaaw ang aton nga kahawaan ka K5 Enrico. Kag sa subong, nagulo untat na ni ang pagbukbo sang manipis nga ulan sa K5 Enrico. Unlike kagina sang aga nga danlog gid ang aton nga dalanon ka K5 Enrico. Kag may dala nga pagpanalit ya. Hindi gid sila nga amo gini kabastog ang pag-ulan ka K5 Enrico. Pero may mga tsansa pagyapon nga magtupa bisa manipis nga ulan. Yes, may posible ka K5 Enrico, no, kay may part nga galom ang aton nga kalangitan ka K5 Enrico. Sige, balikan talaga nung ka K5 Karen kung malabuot nyo na ang inyo sa nga gina-follow up. Yes, ka K5 Enrico, no, sa pinapaginaton ka mga follow-up reports, bantayan sa aton nga pagpanumbalik. Ini nga situation na report ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Oy. Ang DTX Coffee Mix mga ka K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Agang ini nga balita, ang ginadulong man sa inyo ni ka K5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang mga taga-Banwa sang Pototan. Ini si ka K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay K5 Karen Badilla sa pinakulis ng sitwasyon sa palibot sang syudad sang Iloilo sa saning Domingo sang aga. Mabasa-basa sa gyapon ng ato sining nga madalanon. Kag may mga porsyon sa aton kawaan nga nagapabilin sini nga mga rural umon mga ka-K5. Talagi kita sang payong proteksyon sa ato sa nga kaugalingon. Kag siyempre, basta panagang ni sa mga mahimo na makuha naton nga mga balatian, mag-inom kita sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kapabaskog ni sa ato nga immune system para madipinsakan kita sa anuman nga masahi sang masakit. Alas 7:28 sa ato siya pagpangalagad. Balikan talakaron si K5 Karen sa dugang pagkisining nga mga information nga mahatag di sa ato siya pagpangalagad. Kung malabot ito kung sino ito mga na-involved sa pagrinambol kagabiho. Ang ano mahambal di sa mga barangay official. Balikan lang karon sa iya sa nga pagbalik. Good morning, kid. No, sa kay Ma'am Apple di Tabataasan sang Bukor and Three Wells Company. Na kay Sir Bing, kay Sir William Tan, kag galakip man kay Ma'am Rimia Panes. Good morning also kay Sir Tristan Wayat Gulay. Kay Stan ka monitor sa ato siya pagpalagad, mayad-ayad gid nga aga. Alas 7:29, pagpasiliplata anay sa mga 13 pang dosa ni nga mga balita sa palibot sa ato sa pungsod Pilipinas sa mga nagasunod ka nagamonitor sa update na sa kay former President Rodrigo Duterte. Ang Kampo Subong ni former President Rodrigo Duterte mahimo nga mag-file sang anuman nga mga legal move agod nga questionon ang ining pag-uyat sang ICC ilabagid sa jurisdiction sini na mga ka-K5. Kahit may mga nagahambal nga hindi na kita miyembro
Sang ICC, sang Rome of Statute. Why is it kuno? Kagindako pa nila si former President Rodrigo Duterte. Pero ang balman sang iban, ay ti ang pilasing ka mga kaso may koneksyon sa saning crimes against humanity. Natabo sang miyembro man ang pungsod Pilipinas sa ICC. Pero may mga plano subong no, nga mag-file antes pa man natala na ang ining hearing, ang ining trial sa mabot siya nga September 23. Dugay-dugay pagawa no, ang sunod siya nga hearing sa kaso ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. No, kay ti gintala na ini sa mabot nga September 23. No, subong nga tuig subong Marso pa lang, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, mga 6 pa kabulan. Pero while samtang ginahulat ang ining masunod sa nga hearing sa nga ato sing anay presidente, magapabilin ini didto sa may The Hague, Netherlands, ang ato sing presidente. We don't know lang kung ginagrant man ang tawag sa ning temporary liberty. Ano, may bailable man pareho diri sa ato niya, makabail, makapiansa ka mo para sa isin mo temporaryo nga kailwayan. Pero kung may mga hearing ka, ikinanglan gid na nga magpadulong ikaw sa korte mga ka-K5. Alas 7:31 sa aton sining nga pagpangalagad, kag magluwas na mga ka-K5. Nagkuha sang isa sa ni ka lawyer, isa ni ka British Israeli lawyer o kon abogado ang aton sa ring anay presidente para nga magdepensa sa iya. Gin-appoint ni anay Pangulong Rodrigo Duterte bilang mangin lead counsel. Aside sa kay Attorney Salvador Millaldia, si Attorney Harry Roque, may mga information man nga siya man ang mag-upod sa listahan sa mga abogado ni former President Rodrigo Duterte. So gin-appoint ining si Attorney Nicolas Kaufman. Base ka pamangkot sinuni si Nicolas Kaufman. Well, kung diri sa may pungsod Pilipinas, o nang balo naton, lagting ni nga abogado sa mga international court. Hindi ni pipitsugin nga abogado. Siyempre, kung namuning kaso mo, mangita kagid sa mga lagting sini, mga tanda, kag maalam, no, nga abogado, ilabagid, no, nga nagapangatubang sa International Criminal Court ang iya sini no, nga manging kliyente si former President Rodrigo Duterte. Pero no, si Nicolas Kaufman. Si Nicolas Kaufman ang nag-eskwela sa University of Cambridge sang 1989. Kag nag-eskwela sa Inns of Court School of Law sang 1991. Si Nicolas Kaufman, isa ka miyembro sang British Bar. Duwa ang iya sini nga nationality. Dual nationality. Ining si Kaufman halin sa United Kingdom kag sa may pungsod Israel. Siya ang anay prosecutor sang International Criminal Court sa International Criminal Tribunal sang former Yugoslavia. Subot silingon siya ni ang former prosecutor. Subot silingon ang meaning sini may diyagid now very familiar kung ano nagatabo sa isa sa ni ka International Criminal Court. Siya ni ang tag-iya sang Kaufman Law nga nabasi mga ka-K5 now sa The Hague kag dito sa may bahin sang London. Amo ning iya sini no, nga ginapatigyahan nga law firm
Ining si Nicolas Kaufman nga mangin lead counsel ni former President Rodrigo Duterte. Sang 2010, siya ni ang counsel sang leader sang Khmer Rouge. Ining si Kang Kik Liu. Ang iya kaso, crime against humanity. Pareho sila ni former President Rodrigo Duterte. Ang gipasaka niya sa leader sang Khmer Rouge nga kay Kang Kik Liu, ginpasaka ang kaso sang Extraordinary Chambers in Court of Cambodia. Ang resulta, si Kik Liu ang na-convict mga kakifay. Waay madipinsahan ni Nicolas Kaufman na convict no ang iya sa ni nga kliyente. Sang 2010 pagit, siya nagserbi nga legal counsel sang United Nations employee nga si Kalexti Braroshimana no sang Rwanda. Ang kaso sini war crimes kag crimes against humanity. Ginfile man ini now sa International Criminal Court. Pero ang kaso against sa kay Mbarushimana sang Rwanda gin-dismiss mga kakifay. Silingon na depensahan ni Nicolas Kaufman ang iya singa kliyente. Sang tuig 2014, si Nicolas Kaufman nagserbi man nga legal counsel sang Charles Blee Gowdy, isa ni ka militant leader halin sa Ivory Coast. Kako sa rin nagpakatubang man sang kaso nga crimes against humanity sa International Criminal Court. Ang iya sa gindepensahan ining si Charles Blee Gowdy nga isa ka militant leader ang na-acquit man sa kaso. Sang tuig 2022, si Kaufman ang nagserbi bilang legal counsel ni Maxim Mokom, isa man ka militant leader halin sa Central African Republic. Ang kaso sini war crimes kag crimes against humanity. Ginpasaka ang kaso sa International Criminal Court. Kung maricall naton si Kaufman, amo ang counsel ni Maxim Mokom, citing conflict of interest as the main reason. So daw ginpa-prohibit ni siya. Ining si Kaufman tungod sa conflict of interest. So para mo pa lang ni ang gamay nga background ni Nicolas Kaufman, isa ka British-Israeli lawyer nga magapanguna sa mga counsels ni former President Rodrigo Duterte agod mga ka-K5 nga dipinsahan ang ato saning nga anay presidente nga nagapangatubang subong sang kaso nga crimes against humanity. Kaya ang pamangkot diri mapa-acquit o kon ma-convict. O kon prior pa man na set ang hearing sa abot nga sa maabot sini nga September 23. Hindi na yan malabutan pa September 23 kag mahilway kag ma-dismiss ang kaso for some reason. Pila ka mga why abi masunod sa aton sini nga kasuguan ang ining nasambit sini naong kaso ni former President Rodrigo Duterte. Sa mga bulubantayan, ang pamangkot diri pila ang bayad sa kay Nicolas Kaufman nga mangin abogado ni former President Rodrigo Duterte. Sa acceptance fee pa lang pila ka dolyar kay ti international ginaistoryahan ta mo
Hindi niya piso. Dolyares. Ang inestoryahan tadi mga ka-K5. Pilaayhan ka milyon. Ati, damo manipundo ang Duterte. No? Damo mani kwarta. Nga may ikasara nga magbayad. Sa saning mga lagting, mga kilala, mga veterano nga mga abogado sa bilog sining nga kalibutan. Agad siyempre nag-research ka man na kung sino ang mga ningin abogado sang una, sang mga nagapangatubang nga mga kaso sa International Criminal Court. Kaya mabatian mo, nami to si Nicholas Kaufman. No? Lagting tong abogado. Damo to ang ginpang akwit nga mga kliyente sini. That's why nga isa ini sa mga napilian sang kampo ni former President Rodrigo Duterte, si Attorney Nicholas Kaufman. Agod nga dipinsahan, kag siyempre ti may mga forte na po. May mga specialty ka na, kung nga ginatawag mga ka-K5. May mga abogado kita kung kaisa, kabasta gani mga criminal cases. Tanda na sila. Pero hindi na tanan. May siling naton mayad sa mga criminal cases. Kahit may mga civil cases, may ibang paging mga kaso ginafile sa korte. Kung kaysa may mga specialization mula sila. Kung magambal kang criminal case, damo man dilagting ng mga abogado sa aton. Di pariyo man sa mga international cases naton, may mga kilala man nga mga abogado. Mga lagting nga mga abogado. Mga veterano. Inabagid nga sila ni ang nagdampig, no? Nagadipinsa sa mga kilalaman nga mga leader na may mga kasong ipaskaan sa International Criminal Court. Pila ayhan ni ka dolyares, ka milyon, kag pila niyan ang equivalent sini ang baylo, no? Diri sa aton sa peso. Di balaan ta naman subong ang isa ka dolyar 57 pesos. Di magbayad ka lang $1 million. Ang equivalent na sina, $57 million. 57 million pesos. Hindi lang guro $1 million ang ginabayad no, sa kampo ni former President Rodrigo Duterte para mabayaran no, ining si Nicholas Kaufman, mga ka-K5. Alas 7:42 sa aton siring pagpangalagad. This time, aton iga-check ang ireklamo mo. Dali lang kay may development sa pagpatay sa Slovak National Mantobla sa may Boracay na amuning kinatutukan gid sang aton sini nga mga kapulisan. Kahit foreigner ang napatay. Now, dito sa may isla sang Boracay, naibiloan nato na ining Slovakian National nagapagidaro ni sang 23 anyos pa lang. Now, nag-upod rin sa iya sa ring amiga para magtambong sang iya sa ring kasal. Pero pitik sinta sila mga ka-K5 ang venturosa abini mo. Now, very adventurous ning nasambit siyang biktima. Amo nga bisan pag-usi sa lugar. Nagapanglugayawan. Di namin makukaisa na maglagaw ka mo. No, sa mga lugar nga ay problema kadtuan. Ay daw first time ini nagkadto. No, sa saning nasambit siyang Slovakia National diri sa may bahin sang Boracay. Pero masubo ay nasapuan ini siya nga way na sang kabuhi. Dira sa may bahin sang sitio Pinaungon, Barangay Balabag sa may Banwa or sa may isla sang Boracay, sa may Banwa sang Malay. Now nga way na sang panapton ang pagidalom sini. Kagang iya sa ning ibabaw nga nasukso, nakasaka na. Tumidalantaw nila mahimo nga ginimuslan ang nisambit sa ning nga biktima. Prior sa saring mga pagka-discovery sang iya sa nga lawas, ngayara na sa advanced state of decomposition. May nakitaan sa ning pilas nga mahimo tugas sa matalom sini. Nga butang
tugas ang pagkabuno ang ining lawas sang sinasambit sini na nga Slovakian national. Ining si Mikova, Mikaela Mikova. Amo ning ngalan sang biktima. Hindi ginatutukan kini sang aton sa ring kapulisan. Basta ganit mga foreign national ni. Medyo ginatagan ni importansya ang ini nga kaso. Kung kaysa gini makambal kita kung sa do unfair, no? Kung mga foreign national daw lain blang pagtratar sini. Ay kung kaysa bad image kita, mga negatibo ang imahe naton na sa ato siya pungsod. Kung hindi naton masolbar, dugangan pagingati ang isla sang Boracay, tourist spot naton, kadamo sang mga turista, mga foreigner, ang nagkakadto dira, hindi ko mga bad image na, base apektado bla, no, ang tourist arrival, diri sa ato sa pungsod Pilipinas. Ibalaunta, kung ang pinakaluhi sa ring investigasyon, kay mismo ato sa ring regional director, si Police Brigadier General Jack Wangke, nagpadulong din mismo sa lugar. Agad nga siya mismo ang mahibalo kung ano gid ang nagkalnabo. Kag subuman mga kaki-5 sa pinakuluhi man sa nga investigasyon. Kay siyempre ti ginaturutok man sa ibabaw to Naos pamunuan sang Philippine National Police. Sa saning kamatayon, naos sang Slovakia National mga kaki-5. Ano si kaki-5 Karen? Amo lang ato sa nga iga-check ang statement ni Police Colonel Arnel Solis. Naos sa pinakuli sa nga update sa may bayin sa sining pagpatay sa kay Mikaela Michova. Now, may reward money na gani nga ginatag para kung sino man ang makahatag sa mga information kag makatudlo sa saning mga suspect kay hindi lagi isa sini ang mga nagimo ay nagpatay sa saning 23 anyos nga biktima nga si Mikaela Mikova. Kay malugbalik na kuntani nimo sa adlaw mismo sa nga iya saning pagkasapo. Yanti sila may mga upod ini nga nag-inom-inom. Makitaan ta pagani ang pila ka mga butilya ho. Now sang Red Horse. Tisinoning mga upod sini. Now nga mga lalaki antes na sapuan, antes na dula. Ang nasambit sini nga biktima now mga kaki-5. Kay sila ni ang last nga upod Now sang biktima dira tayo mangusisa kung sinong tapusan nga upod siya dira ta pamangkuton kung may ibalo sila o kung identify na nila ang ilasing maupod kag kung ano taga dira manang sa isla sang Boracay o kung base kung lunsay man pangayaw. Good morning gid sa kay Ma'am Ann Longaris Alcaliaga Salim sa may ungkauno sa Ibanwa sa Pavia sa kay Sir Hudlo Montana na pareho sa aton nga tawo na tabuan sila bahala kamuda. Kay Sir John Carl Igame, good morning gid. Kay Ma'am Nadalyn Siautong dira sa may syudad sang Pasig nga nagasuulog subong sang Pintados di Pasig. May mga event subong, may mga programa, may contest subong sang mga tribo dira sa may syudad sang Pasig. Alas ka kay 5 Karen. Alas 7:49 sa ato siga pagpangalagad. Mga ka-K5 padayon lang pagmonitor diri sa K5 News FM Iloilo. Ay kumadakpan kamo nga naga-monitor. Lanog ang inyo sa nga monitor dira. Automatic mahatagan kamo kag madakpan kamo. Pero hindi niya may warrant of arrest kamo Kay pagataga namon kamo sang isa sa nika box sang Klinika DTX Coffee Mix. Kag siyempre may tsansa ka mo makapasakop sa K5 dakop ka, ilogo mo promo. May fill upan ka mo nga coupon
once nga ma-monitor ka mo, pamati diri sa aton. Kag kon mga user pagid kamo sang Clinica products, another coupon pagid. Mahimo no nga mangin 5 ang inyong coupons, kay the more coupons you have, the more chances of winning. Maka-draw kami, kag magabutan ang inyo sa ngalan, pagatawgan kamo. No, sa ginbutan nyo dira sa coupon nga numero ina. No, dapat sabto nyo kung kami magtawag ha. Kahit 3 lang kay kabes, no, kamo tawgan. Kag kung hindi imatawag, di magabot kami luwat sang bag-o sa nga winner. Kasayang kanugon lang gid. Pero kung masabat nyo, pagkasunod sa ng adlaw, magapadulong ang team sang K5 News FM Iloilo sa inyo sa nga balay, sa inyo sa nga lugar, at para dira nyo goon na mahimo magadaog kamo sang cash kag subuman appliances. Sa kaluwan sa K5 News FM Iloilo 88.7, sa padayon nyo pagsuporta mga K5, kay di nang numero 1 na kita. Na sa tanan yung mga FM stations diri sa may syudad sang Iloilo. Padayon lang pagmonitor kay base kon kamo na ang masunod nga magadaog para sa aton sa ni nga K5 dakop ka ilogo mo promo. Alas 7:51 sa atos nga pagpangalagad. Kagalo man kita mga K5 kay subong kadamo na sa mga kaso sang dengue sa may probinsya sang Iloilo. Ang kaso sa naglabot na 900 ka mga kaso. Ang pinakamadamo din kaso halin sa may Banwas ang San Joaquin. Mismo si Dr. Maria Socorro Quinyon, ang aton sa nga Iloilo Provincial Health Office Head, ang nagpadulong da sa may Banwas ang San Joaquin para tsikyaron kag lantawon kung ano ang nagakatabo da nga sila may pinakamadamo sa nga kaso. Nausang dengue. Gani along-along kita. Subong may matinon nga nagatupa ang ulan, base ang inyong lugar da, balahaon o kung may nagatiner nga tubig, nga mahimo amoning paborito nga itlugan, nausang lamok, nga mahimo carrier sang dengue. Ang mga sintomas na taas ang imuhilanat, tapos may kaopo nga pagsakit sang ulo, pagsuka, kag pagpanakit sang kalawasan. Kag sa ulihi, may matubo na nga mga rashes na sa inyo sa ning guya o kon sa inyo dugan. Tilaban-laban ni tanan mga patimaan kag sintomas nga may dengue ka. Magditribayo ka mga K5, kaya ang ditribayo sa nika superfood supplement nga ginimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pari may maayo sa ning nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang medium chain triglyceride nga halin ni sa cold press extra virgin oil nga parte sang ditibayo ginahimo ang lawas ni sa monoglyceride. Isang ginatawag sini nga monolaurin. Ang monolaurin nga lin sa ditibayo ginakabi gini isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sa nga palibot. Ginapanami man sang ditribayo, pinagi sa MCT ang absorption kag pag-usar sang vitamin K sang aton lawas. Ang vitamin K isa ni ka-fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o kon pagdugo kon ginadengue ka. Ginapanami man sang ditribayo ang absorption sa mineral nga calcium nga gabulig sa pag-process sang platelet aggregation. Nagapataas ang inyo nga platelet nga gabulig para malikawan ang lawas sa bleeding kung na-infect ikaw sang dengue. Tinluan ang ugsaran para di pagbalayan sang lamok nga mahimo magadala sang dengue virus. Likawan mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag syempre magditribayo ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto nyo mag-ayo, magditribayo. Kahit para malikawan ta mga pagtubo sa mga bukol-bukol sa aton lawas nga mahimo amoning tunaan sang balatian sing kanser, mag-inom kita kada adlaw. Naos sang Clinica DTX 500. Kag suman sang Mighty C. Kay ang Clinica DTX 500 mataas ni ang anti-carcinogenic properties. Agon mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas sa masaligan ang potensi sang flavonoids kag polyphenols nga alin sa desugared sugarcane extract
no, ang mapait sini nga parte sang panit sang tubo. Amo ning component sang DTX 500 nga nagapugong sa pagdevelop sang cancer. Magluwas na ang DTX 500, nagapaganagan man sa inyo nga blood sugar level, ka nagapanubo sang inyo sini nga blood pressure, sang inyo sini nga alta presyon. Ang Mighty C naman, kung vitamin C ang pag-isuryahan, ang kinanglan naton Mighty C. Sa ato sini nga lawas, isa ni ka-alkaline nga vitamin C, pwede gini makainom bisan wais ang kinanaan, hindi gini magsulab ang inyo sini nga sulok-sulok. Ang Mighty C, kampyon gini sa immune system mediator naton. Amon siya nagapakusog sa ato nga immune system capabilities, agod nga patyon maguba nga selula no sa aton lawas. Pinaagi sa apoptosis o kon bag-o pa man magmutate, maglapta kag mangin kanseros. Gani hindi na magulat pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas, proteksyonan ang kagalingon, mag-DTX 500 kada adlaw mga kakifay. Ang DTX 500, ang Mighty C, ang D3 Bio, mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itanguy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Halong na kita kay may mga piki nga DTX 500 kag subuman no D3 Bio. Para hindi kita matuntuhan, magbakal sa mga klinika outlet naton, mga klinika product center naton. Diri sa may syudad sang Iloilo, yara sa Dalan Ilopez, sa kilid sang St. Robert's International College, kag subuman sa may Ahilira, no sang Robinson's Place Haro, sa may Banwa sa Mayagaw, sa may Baybay Norte, sa kilid sang MCR Agriventure, kag subuman sa may syudad sang Pasay, sa may Salvation Street, sakop sang poblasyon Ilawod, kag sa may Banwa sang Kalinog, sa may Coast Mart Kalinog, available ang tanan mga klinika products sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Pwede man ma-order sa Shopee, sa Lazada, kag subuman sa TikTok. Kag mabakal man sa nagapanguna mabutika sa inyo sini nga lugar. Kay Ma'am Ludi Gulilaw, mayadayad gid nga aga da sa may Alalay and Romar Eatery, da sa may Sambaga, sa may stoplight, sa tubang sang City Hardware. Gatutok man sa ato sa nga pagpangalagan. Good morning, Gilda. Daw alang-alang si Kaki 5 Karen. Daw alang-alang kita tiyempo sa ato nga pagpangalagan. Salamat sa mga nag-upod sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Domingo sa nga adlaw, Marso 16, tuig 2025. Sa ngalan lamang ni Kaki 5 Aaron Refugio, kag sa ngalan sa bilog singa puwersa sa K5 News FM Iloilo, sa amon singa President kag CEO Doc Ramil Itanguy, sa amon singa Area Manager kag K5 Ray Espea Umalay, nga palang gagin ng taga-Banuasang Pututan, ako naman ninyo lagad ang inyo K5 Enrico Tupa Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon